Sa isa sa mga suspect nga nagpangtiro kag nag-hold up sa mga sakay sa isa ka delivery van sa Banwas ng Lambunao sang 2022 nadakpan. Samtang duha ka lalaki arestado sa Banwas ng Igbaras matapos makuhaan sang peke nga sigarilyo. Si John Sala nakatuto. Matapos ang halos 2 ka tuig nga pagpangita, tigayon niya nadakpan ang isa sa mga sospek sa pagtiro patay sa driver kag pagpang-hold up sa ginamaneho sini nga delivery van sa barangay Pasig, Lambunao, Iloilo sang September 2022. Ang sospek ang ginkilala kay alias Jong ang ginserbihan sang warrant of arrest sa barangay San Vicente, Colase, Antique. Siya ang ginatudlo nga gunman. Wala man ini nagbato o nagpakatiga suno kay Tayona sang ginaresto. Manumduman niya ginbawian sang kabuhi ang driver sang van nga ginkilala kay Jerry Paldas, 44 anyos. Samtang pilaso naman ang mga painante siniga sa day Albert Marduquio, 37 anyos ang kabatuan kag Jeriel Nalangan, 35 anyos ang kalinog. Ini matapos ginbanggaan sa lugar kag gintiro antes gintaba ng 591,000 pesos nga kwarta. Samtang dakop naman ang 2 ka mga sospek matapos makuhaan sa masobra 30 ka pakete sang smuggled nga mga sigarilyo sa Banwas ng Igbaras, Iloilo. Ginkilalang mainik kanday alias Ray, 38 anyos, residente sang Barangay Veterans Village, Iloilo City, kag alias Pink ka nagaserbi driver. Gilayon man niya ginkumpiskar ang mga sigarilyo kag gindala sa police station. Ginataga naman sang citation ticket ang 2 sa pagbayular sa provincial ordinance. Gilayon man ang mga ini nga ginbuyan. John Sala, 1 Western Visayas.